Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya. Check naton si Dante Abi. We have on the line Sir Gani Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Aksyon Drive mayong gabi kay sa aton mga listeners sa ari atag naton lakat sang aton nga tiyempo sini nga gabi. Angot sa kay Dante. Tropical cyclone, tropical storm ang iyang kategory. May international name ni siya nga Choy 1. Choy 1. CHOIWAN. Choy 1, hindi 1 de la Cruz. Sabi ko gani si Tioy Juan man kagabi na hun. Si Tropical Storm Dante, gamay ang paguyang niya. Padayon siyang nagagiho sa direksyon na minhan na katunggan. North-northwestward, palapit sa Eastern Samar. Natansya nga may antad ini siya sa distansya kapin sa 85 kilometros ang kalayon. Sa nasidlangan namin nasidlangan east-northeast ang giwan Eastern Samar Ocon 110 kilometros ang Ocon 110 kilometros sa nasidlangan na bagat na nasidlangan southeast ang Burungan City sa Eastern Samar. Aray siya karon sa 11.4 degrees north lat kag 126.4 degrees east. Ang kabaskugon niya sininga hangin 65 km per hora nagamadlos ini siya masobra sa 80 km per hora. Ang iyang giho ini sa direksyon aminhan na katunggan sa gihapon north-northwestward sa sulod sang 25 km per hora.
Ano ang mahalit sinisang dalayang nga hangin, may pagmadlos nga maglabot o kung masubra sa 100 km per ora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kadlaw. Ang forecast position niya sa 12-hour forecast, hindi na natin paglawagon ng iya coordinates. Ang iya lang lokasyon, kag ang persa, kag ang kategory. Sa 12-hour forecast naton, ara siya sa vicinity sa San Roque, Northern Samar. 65 km per ora ya ang kategorya is tropical storm. Sa masunod nga 24 oras, ara siya sa vicinity sang Goa, Camarines Sur, sa Kabikulan. 65 km per ora ang iyang persa, kag ang iyang kategory tropical storm sa gihapon. Kag sa 36 oras, sumugod karon ara ang iyang lokasyon nyo 90 km sa nasidlangan na bakat na nasidlangan southeast sang Baler Aurora. 65 km per ora ang iyang persa, tropical storm sa gihapon ang iyang kategory. Kag sa ika 48 hours o kung 4 ka adlaw, ari na siya sa bisinidad sang Makunakon, Isabela. Naghuyang siya gamay 55 km per ora, kag na downgrade ini siya sa tropical depression halin sa tropical storm. Sa ika 60-hour forecast o kon 1, 2, 3, ika-5 nga adlaw, ari siya makitaan 80 kilometros ang nasidlangan na bagat na nasidlangan southeast ang Kalayan, Cagayan, extreme northern Luzon. Naguyang pagid siya 45 km per ora na lang iyang persa, kag tropical depression sa gihapon ang iyang kategory. Kag sa masunod nga 72-hour forecast o kung ika-6 nga adlaw, ara siya makitaan 120 kilometros sa nasidlangan sang Itbayat, Batanes. Ara na sa base, kag Balintang Channel, nag-boundary ang Taiwan, kag ang atong nga PER. 45 km per ora ang iyang persa, tropical depression sa gihapon ang kategory. Kag sa ika-7 adlaw o kung 96 oras nga forecast, 825 kilometers northeast of extreme northern Luzon. Wala na siya gin-describe kung pilang iyang persa, pero na-downgrade na siya sa isa ka low pressure area na lang. No? Ang diri sa signal number 2 kag signal number 1, sa signal number 2 wala kita. Luzon kag Kabisayan lang, kag ang Mindanao wala na signal. While diri sa signal number 1, ari ang Luzon, Visayas kag Mindanao, pero hindi ni importante diri na lang sa aton. Yes, aton. Ang signal number 1 ari sa northern portion sang Negros Occidental. Manapla, Cadiz City, Sagay City, Escalante City, Tubuso, Victorias, kag Calatrava na wala na, no? Dason ang aton nga localized forecast diri, ari kita ya sa dali lang okay lang, sir. Ari na siya. Western Visayas, diri sa aton sa seaboard sang nakatungdan sa Kabisayan. Inland ng aton nga seaboard, maka-experience kita magaluon kalangitan. May dulot, ini nga lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanag-oob duga ini sang tropical storm Dante o kun iya nga trough extended elongation. Nagapabilin kita sa gihapon sa mahinay sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Halin sa southwest to northwest na bagat na nakatungdan pakadto na amin na nakatungdan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag wala pa kita diya gale warning advisory, no. Nagapabilin ang kondisyon sang aton kadagatan diri sa Guimaras Strait, nagasiparar ang panay kag ang isla sang Negros nga sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini nga astronomical tide naton 0.6 hasta sa 2.1 metros. Alas 10:33 karon ang aton hunas 0.1 metro. Ang taob magabalo sa alas 5:26 buwas sa aga, 0.7 metro ang kadalumon. Kag alas 6 presening hapon nagtunod si haring adlaw.
magpakita ini sa alas 5:21 buwas. Ari kita 25 hasta 33 degrees Celsius o 87 hasta sa 89 86.2 degrees Fahrenheit. Kadto kita kay Bulkan. Si Bulkan kanlaon nakarehistro kita anom kapag tayog sa Okay. 24 oras nga obserbasyon. Ginbugaya ang iya nga puti nga aso, white steam, laden blooms, kasarangan lang. Kag nagtimbuok ini halin sa guwab o kung sa iya baba mga 300 metros. Antes ini nagkulap sa direksyon amin na nakatungdan kag nabagat na nakatungdan. Ang asopre naman niya o kung sulfur dioxide na takos ini sa iya nga pagbuga ara siya sa 510 toneladas sinilang sang tinalikdan pizza 29 sini nga Mayo. So ang aton GPS kag electronic tilt meter dire sa barangay Kubay padayon nga ginaobserbahan ang ground deformation nga may gamay nga pagubag o slight inflation sa nanubuan kag tunga-tunga sang iya abaga mo ni mga parameters nga tag indikasyon hydrothermal tectonic kag may proseso sang magma sa kaidalum-daluman to kun sa sulok-sulok sang bulkan kanlaon liwat ang DOST ang PIBOLS in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center nagapaabiso sa aton publiko kag sa aton general stakeholder sa alert level 1 sa gihapon si Bulkan Kanlaon kag ang 4 kilometer permanent danger zone sa gihapon gina-enforcer naton. While ang earthquake information naton way kita may nakita nagtayog diri sa Negros Occidental o kun Oriental o kun sa aton palibot nga kalabot ang ilang intensity. So lakat sa aton nga tiempo sa kay Bulkan Kanlaon kag earthquake information sa aton monitoring alert and warning system. Right. I see. May kay ang signal number 1 ta so far doon di Signal ginato number one, mabatyagan Sir Gan ano? Ulan-ulan gid lang. Dugay-dugay. Ano ang coordinate siya? 10.0. Ari kita diya sa Negros 9.2 degrees north lat Okay. hasta sa 11. Puwento. So, ang 10.0 ni labot pa ta sang iyang sirkulasyon sa gihapon amo ni may ulan-ulan ta. Sige, halong-halong gid kita. Sir Gan, salamat. Okay, thank you. Mayong gabi, Sir Gan. Mabuhay ka, Sir Gan. In addition sa report ni Aksyon Gani Republika gikan sa Provincial Disaster Management Program Division dito ya sa Mindanao timiara tiya patay nga duha kag may mga missing tiya bangod sa bagyong Dante. Sa Sergeant naman, another one nga patay mga kaksyon ni Bagyong Dante. Hindi kita dapat magsaligid sa sitwasyon ta. Ining maulanon nga panahon nga batyagan naton si Rimatinion. Diri sa aton sa Bacolod, medyo na kasimple lang. Pero dito sa mga bukid-bukid nga portion, basi nagaula na tong ulan, so dapat mangin mahinalungon gid kita. Action firing line. Oy, una sa inangan si Sir Ariel Palmaha, nagamonitor subong sa Don Salvador Benedicto, saludo kuning nga sahi sang tawo kamo ning nagasulay batok sa kay COVID-19 mga kaksyon karon kay saysayan taning taga DSB. Anyway, sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa sa aton to formal nga pagpangalagad ti pangamuyo kita sa mahal nga Ginoo o bayan kita sa aton sini nga programa tonight o bayan kita sa aton sini nga pagpauli subong nga gabi. Ipalayo kita sa nga sahi isang disgrasya, palayo kita sa naman nga sahi isang balatian sining COVID-19. Patawaron kita sa aton sining nga mga sayop, mga kaksyon kag salamat sa mga bugay nga ara sa aton, no? Sa aton sinigin bugay sa aton sa mahal nga Ginoo. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, La City, Jess na subong adlaw Martes kita, Hunyo 1, 2021. Bukas na aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, pwede man makabisita YouTube plus ang aton sini nga Twitter account mga kaksyon. Araman naton sa text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe. 2 to 3 liners lang please. Action Brian Borden. Action firing line. Onboard na, Tob-Tob las 9 tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line.
No balang nagalinagumbang nga balita sa aton sining pagpangalagad. Halong gid sa mga nagamotorsiklo, duha patay kay ina aga pa sang Banwa. Dira sa syudad sang Ocon Banwa sang Pontevedra, sining nagaangkasanay nga motorsiklo ha. Nagpreno lang, pagpreno niya natumba ay nano man imong gasunod nga dump truck linasak ining nagaangkasanay patay gid. Action firing line. Samtang ang ibi magalo na PNP, good na kag maayo na ang environment matapos nga madakpan nga higko ang CR, pigado ang sitwasyon, sirado ang gate, nagakatulog ang iban nga pulis ang ginbisitahan ini sang direktor sang Napolcom. Action firing line. Pero subong pagbalik ni Attorney Joseph Siles mga kaksyon, wow, kanami na sa environment do kanaya-naya na kagka-on alert kag alert na ang ila sining nga kapulisan. Action firing line. Samtang diri sa syudad sa Bacolod nga mga balita, grabe. Atong kagabi nga ginluthang dira sa Barangay 38, padayon pa ang investigasyon involved sa illegal nga droga. Sino ang mga suspitsado? Ano ang iya sala sini? Kainaman sa mga kaagahon mano mga alas 12 tubtob launa nagbinon anay ining mag-live-in partner dira sa may Hervias, Barangay Villamonte. Ano giblang istorya sini pangimon ginbuno sang bana ang iya sini nga asawa patay, allegedly nakabuno man si asawa sa bana, pero may nakakita nga ginbuno sang bana ang iya sini kaugalingon subong ginabulong sa hospital. Action firing line. Swerte no nga mga version kag kahitabo sa palibot ano. Check tari karon ang dugang detalye kag mga update regarding sini mga kakson. Ang iban nga balita diri naman sa syudad sa Bacolod, unahon tani karon ang patrol ano ini liwat nga ginserbihan sang suspension ang kapitan sang Barangay Tangob. Action firing line. In the person of Kapitan Nole Villarosa ang nag-serve sang suspension DILG Iloilo Region 6 mga kaksyon, hindi siya Iloilo kundi Region 6 ano kag ang City Legal Office sa syudad sang Bacolod, pero ang pag-serve sini dawala gid na tigayon. Action firing line. Pag-serve sini naga-session si Kapitan with his mga barangay kagawads sa barangay Tangob, sini gid mga hapon, pero check naton karon ang patrol abi. Ay, tabo kay barangay Kapitan Nole Villarosa nga dawla untat ning suspension sa iyaman. Action firing line. Pila pa lang kabulan siya nagbalik ini matapos masuspender sang sapsap nga ato, subong may another suspension na naman, 3 months na naman ini. Ano na naman ini? Action firing line. Ang iban nga balita sa Bacolod, si Councilor Palermo, mabalik pribado nga pangabuhi kasunod nga tapos ng termino niya sa 2022. Action firing line. Amo ning mga konsihal nga nagapadayon bala wala perde-perde, meaning maayo ang performance mga kaaksyon. Way sa kunuhan do magsaka ang posisyon sa gobyerno. Action firing line. Layo pa tong 2022. Now, samtang social media accounts ni Vice Mayor Familyaran padayon nga ginadagsa iya sa mga reklamo sa paglapas sang health protocol mga kakson. Action firing line. Mayo man niya health protocol ginareklamo. Karon kay sugpunan ta pagid ina ang health protocols Bacolod is pagkadamo gid. Ang iban nga balita mga kaksyon, mga balita gikan sa probinsya with Action Marlon, Hinavia, Negros Occidental ginpaidalom sa blue alert status bangod sa bagyong Dante. Action firing line. Ang biyahe sa Bacolod to Iloilo, I understand, balik na normal mga kaksyon. Kaya na mga alas 11, gin-suspend to anay, bangod sining Bagyo Dante. But this afternoon, may panibag-o na naman nga ginpagwa nga information ng Philippine Coast Guard nga balik na naman ang biyahe mga kaksyon. Action firing line. Keso sa onta manik karon, ining nagtrending nga litrato sa mga nagkuha sang 4-piece dira sa Don Salvador Benedicto nga nagginutok sila iya sa isa dira ka store. Ang pagginutok violation ina sa health protocol under iya sa National Interagency Task Force. Action firing line. Tinagtrending sila sa social media mga kaksyon matapos ginpasa sa aton sa isa ka concerned citizen ang hitabo kundi ginpost na sa social media para ma-inform sila. Naglain pa ang nagpadala kag ang nagpost nga yours truly. Action firing line. Pero ang alkalde sang Don Salvador naghambal, bayulasyon gid atoya ang natabo kahapon
pinchindihon tanis la karon kung anong ginatawag nga mass gathering kag kun ano man ang ginatawag nga laton-laton ni COVID-19. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Balikan ko na karon maka-aksyon mga detalye sa balita lokal diri kita nay manglugayawon man sa balita nasyonal. Sa balita nasyonal mga kaaksyon ho binanatan ni PNP Chief Guillermo Eleazar ang isa man ka pulis mga kaaksyon matapos nga nagpangluthang patay sa iya sinitupad balay. Grabe nga mga pulis no? May ara sila sang instinct iyang magpamatay sa mga tao nga walang kalaban-laban. Aksyon Firing Line. Pinatay ni Police Master Sergeant Henrik, kung di ka magsala, amo na nang pangalan niya, Zinampan, no? Dito sa Quezon City, ang isa ka 52 anyos nga si Lilibeth Valdez, mga kaaksyon. Di agin tiro sa liog. Aksyon Firing Line. May daan sila nga away-away. Nadakpan siya gilayon. Si Eleazar, amo gidagatubang sa iya, pinamangkot siya. Siya anong ara sa utok mo sang ginhimo mong krimen. Aksyon Firing Line. May kabataan ka, may pamilya ka, may asawa ka, ginhimo mo tong pagpatay sa isa ka gina nga walang kalaban-laban. Hubog ang pulis. Aksyon Firing Line. Amo na ni ang resulta posible sa mga pulis nga nagpululis lang pero wala bala nakapasar gid maayad-ayad sa neuro basi may padrino naman na. Aksyon Firing Line. Inang bala mga ulo endorsement iya sa mga maninoy blang ati papulisa lang na kay ihadok na. Aksyon Firing Line. Di bla? No, gakatabo ina mo papulisa lang na kay ihadok na. Aksyon Firing Line. Dali kay pagsulod sa pulis lain utok. Oo, nagaliwat utok yakon makauyat sang armas lutang ilabi na gid mga kaaksyon kon ini ang ginatawag naton nga makainom-inom. Oy, kundi kahapon may ara sang konbensyon nga naglunta dito sa Cebu City sa PDP Laban, no? Nga sa diin wala gid invite si Manny Pacquiao, ang senador Manny Pacquiao and ari na naman aksyonan. Why gin-invite si Senador Manny Pacquiao bilang presidente sining nasambit iyang nasambit iyang political party pero dali gid lang. May shooting na naman kita Action Jan Patrol, good evening. Action Brian Ginaligar, mga duha ang patay sa shooting incident nga natuntad sinigila mga gabi. Diri mismo naman sa may syudad sa Bacolod, no? Wala ginamang madugay nagluntad ining krimen diri sa isa ka lugar kag actually ang mga biktima ang ara pa sa sulod sang salakyan aksyon na Brian, no? Duhagid sila ara sa sulod sang salakyan. Kagalon sa wala na sang kabuhi aksyon Brian. So ini sa aton nga report duwagin ini sila ang nagkataliwana. Ano nga salakyan? Pribado, publiko? Pribado ni sa salakyan. Actually, ang mga empty shelves ang illegal at ang mga bala ang arrival diapon sa may dalanon. Tutong siningat rin. Give me a moment of samay, FB live kita. Sige. Eksklusibo dari sa Action Radio Bacolod, nagka-live kita report dari sa area. Action na Bray, no? Ang motor, ako nang iladring salakyan, nagaduag ini siya sang gray, no? Action na Bray. Ang salakyan nagaduag sang gray, ini sa istraka, hindi maging makabig auto. May pagka, ano siya man, hatchbox, ano? Honda, yun, hatchbox Action Drive. Okay, oo. Ining salakyan. Dari sa area, ako na siya, Action Jan. Iyon ko ng Balmo, yun day na siya. Yun day, Action Drive. Sining mga tinion. Actually, ang ining salakyan niya, may guba na sa atubangan, no? Wasak ang atubangan niya. Wala sa kabalo kung aksidente ni siya. Pero may mga bukas ang sabulit sang salakyan. Nakapat ni sa kilid sang dalan. Ang salakyan Action Bright, ang iya direksyon, takad to dito sa may east nga portion. Sa liwat mga ka-aksyon, live and eksklusibo kita ilawag na naging galang, kaya ang area mismo, ari kita dari sa may
area mismo sang Bradco Port, Action Bray. Okay. Tabok lang ni siya sang area kung sa rin nasapwan patay atong isa ka umani nasyonal naligad ng mga sinimana. Atong ginhaboy manda. Ang ginaboy tila direkto siya sa may wala kung Wala. nagapakadto ka pa halandon. Okay. Diri siya sa tuo naman Action Bray, no? Ining nga persona mismo. Aha. Aton nga ginpaglantaw sulod, ara sa tanan sa front seat, sa driver seat, kag sa passenger seat, why na nag-respond, Uy. unresponsive na ining duha ka mga persona Ano sa sang gahilay? nasapuan sa aton nga mga otoridad. Aha. Ang plate number sa sasakyan ko, ang plate number, kay base wala may idea daring iban mismo karon ikab especially ang aton nga matag palamati. Manaog kita no diri sa area sa sasakyan kinagabuno kabing ulan no pasensya sa aton nga ka-action. Action na Bray no sini nga matuluan matakod kita na idot sa aton Sige, plastar lang nay. gamit no. Aha. May bata ka nakaluwa sa isa sir. Okay. Maisa sa upod nga nakaluwas nga bata, no? Action Bray. Plate number is RNN 562. RNN 562. Hindi ka rin no? Mitsubishi Mirage. Nagli Action Bray. Mitsubishi Mirage. Mitsubishi Mirage nga nagli sa nga Gray. Ining ang duha ka mga persona, ang ara Japon diri sa sulod sa Laksana, wala pa makuha sa aton nga mga otoridad sa mga tuon. Way pa na cordon, no? Na-cordon, bago ginang bago na. cordon Aha. sa aton nga mga otoridad ang Salakyan. Nakalang buli nga person sa nga Salakyan, pero dapat kung ginhungod ni Bukasa. Pero makita rin natin ang ulo ka driver nagahigda diri sa wala. Aha. No? And then sa tupadya, may ato pag ito nga nagagda man. Pero lunsay doon nakabukas gamay Aha. ang ilang nga bintana. May mga empty cells sang o kung nga basiwa sang bala nga makita naton diri sa dalanon nga naganilapta sini nga kagabihon aksyon na Brian. So meaning paarak ginig election dyan, magamo sini. Most probably damo-damo kay ako na taon kalapad na disang butangan diri nila sang cordon. Oo. Kay ang ila diri nga ginaproteksyonan ang mga bala no nga naglapta diri sa lugar. And ang instruction gani pagabot naton diri kay wala gid madugay nagluntad ining shooting incident. Hindi magpalapit no sa area gid kag an kupos ning guma sa uluhan sang salakyan. Kay do ka kupos giri no. Amo na gani sa nasiling ko na ang atubang sang salakyan na bubay wala na ang iya bumper bala na kakas na aksyon na Bray. Okay. No sining mo may ari diri sa dalom ano na siya nga gamit man papel ni siya o kung tela nari diri sa dalom no kung sa piyak naman dito nga pertahan niya abri ang piyak nga pertahan sang salakyan nga ini. And then may ginapasugan sila mga bala lang iban nga mahimo action Bray nga na-recover diri sa aton nga mga otoridad sinigid namang nga gabi. Ang lugar madulo magsud dyan? Wala pa- Tulong na rin siya, basta diri sa may Bradco Port, Tampi, bala? Wag And pa- gate ka Bradco Port, wag na disuga, mga street lights, kagiban pa, pwede ka na di kadulong sa lugar. Meron na di na puno sang kahoy, pero ano man di ko rin nagatiner, bala nga mga persona sa sulod. May mga nagapark diri sa mga salakyan sa tabok, ng mga delivery van. Kung madumduan mo sa Toxon ba, may gintiro, man to di bala nga sang ito, nga gintang lagas man to ka-riding and tandem na dili man na sa tabok yaman Atong no kay may ari di naka- Changi bala kon kalan-an dili man malapit no naluntad ini nga shooting incident sinig damang nga gabi. May mga impormasyon kita may punto nga bata ni kuno ang bata kuno nga ini nakaluwas no pero pa makatatun kun wala kun diin ang bata action Bray no kay wala pa gid sila sa may confirm sa aton ang uluhan sa salakyan may mga igo but silingon na may mo dako ni posibilidad nga sa iyagid nga windshield ginatira ini nga mga biktima no sa may windshield gid action Bray ang igo no sining mga person mismo pag tiwala sila sa sulod ang tupadya nagahigda man ang ulo yun naman niya dito sa may tuo no nagahilay action Bray kita ko diri duha gid ka igo sang bala diri sa may driver side
And then, hindi niya gali nga ginpapanaog bala ang bintana, kundi naigo ni Kabala. Amo to nga doon nag-us-us Us-us? action bray. Grabe, no? Sa Piakman, may duhaman dito sa may passenger side, may duhaman ka igo sang bala. Tanan gid fronte gid nga pag-igo. So basi balagin na ano man gibantayan ni kagin pang tiro ni sa tubang kay kon nagapungko ang bata sa likod. Mahimo action na bray. Napatay aton nga pang connection wifi. Okay, to check na kayo na aton nga connection sa area. Pa-check na pang action na bray, no? Hello kay to daton nga FB live. Balikon pa lang aton nga FB live. Ara na subon nga materion ari gyapon diri sa area. Ini nga mga persona wala pa makuha kiti, wala pa nagawa sa aton mga kapulisan. I-check na lang ko na si actually, kita ko rin na si Police Captain, Paul Vincent Tindon, sa station number 2, pagkapunta din sa area, no? Wala dito din pabangkutan, kay kalayo, bala sa mga tao nga naglatiner. And even kung sino ang nakaabot din sa area, sa una natabo, no? Action ba sila nakakita, mo pala ang palamangkutanon, sinidri? Kay wala, sa may mga persona nga ari sa lugar nga nakagsundog ng impormasyon. Pero kung namo sila makaso dulom diri area ang kakatabo ka nga isuni dako mga kaso action bray, no? Ang ila mo nandri sa kilid wala man sa may mga tao nga nagatiner. Ang bata diin man wala ding bata. Ay di ko rin bata ay Pero no. sa bati mo, bahay laki, bata ni? Ang bata do lalaki. Laki, no, amo ng isa na ton action bike na ko ang informasyon. Sini nga gabi. Okay. May plastic sa sulod sang salakyan. Plastic ka nagaduag sang pula. Wala nila mabukad kung anong unod sang plastic. No? Action bike. Pero ara dira sa sulod sang salakyan mismo. Sa liwat, Mitsubishi nga Mirage ka may plate number RNN 562. Ang rutaya do dito na pabalik sa may Halandon, Blas, may barangay 2 sa action. Galing kasi diri sa puno sang kahoy, nagpundo, diri sa may no, na lutangan, action bray, sa mga suspetsado sang krimen. Sa tabok, mga sa ilo, tabla sa may tabok, diba sabi may nakabati, bra? Action bray. Papang. Sa tubang tubiyo, basi may makakandira, no? Ito, tayo. Sa tubang di action na bray, no? Matcheck diri sa may Tianggi kung diri ila na batian. Agis si Manong, kasi may pati sila. No, pila kinakalupok man? Pila kalupok batian niya? Mga pila kalupok kayo na batian, kina? Wala, sir. Wala ka mga batilupok? Wala, sir. Ano lang, pag ano nyo, may amo na ta? Pagdating namin dito, sir, bukas na yan. Ganyan na yan. Bukas na? Pero hindi nila kita kung anong mayroon sa loob? Wala, sir. Di mo namin napansin kasi malakas ulan kanina. Mga anong oras pa kaya yung sasakyan dyan? Makalating na oras ako dito, pero pagdating nyo nandiyan na yan? Nandiyan na yan, sir. Kanina ka pala yan. Hindi rin alam na yung bata sa loob. Pero yung bata, buhay ba? Pag-abot. Yung bata, babae o lalaki? Hindi na rin napansin. Okay, pag-abot na ng election bribe sa police dito, pag nagkasalapit ang bata. Pero buhi ang bata. Okay, good. Buhi ang bata, amo to siya gina-under custody na subong katon ng mga kapulisan, no? Action na bribe. Mawala ko din isang payong kay do, gabuno kabing ulan, no? Reaction bribe, check again po, ang mga pinakalapit, sinadring amo ni nag-park, no? Nga mga salakyan, wala man sila sang may ideya kay ang balila kay napanikrotor timpano ari na ni ang salakyan diri kag pag-abot na ginamang ka pulis dito ka nagpalipay ang bata kag nanugid sa pulis kay kabalo kami nagaronda ladi nga pulis mo basta mo sining oras aksyon na bray subot silingon tur timpano pa ng guro na kometer na ining krimen. Pero pertiba na bata, guro ka kulba, guro ka bata, mutuway sa guro nakagwa, nakadalagan. Kulba yung guro basi pagway, may mga suspect pa diri sa area mismo. Kahit itulutin pa raw pagalit nagbuntad kining krimen action na bray. Sir Pindon, abot sinara si Sir Pindon da? Arin sabiyo.
Sa tabi sa angaton nga mga kapulisan. Okay. Mhm. Okay. Alding nga bata sa likod diri, no? Sa may salakyan action bray. Mhm. Lalaki ang bata. May edad naman, no? Mhm. Action na bray. Sir, wala pa siya. Ara dang bata Depende. dili. Mhm. Mhm. Oo. Isa lang tanay. Wala pa gid. Bisan, Okay. Hindi to kakawat sa bata pamangkot to. Mhm. Ginsulod nila sa may patrol car. Okay. Pinapalibutan sa polis. Hindi temporary nila pagpasugtan ng sumbray na panugutan nga makapulo pamangkot abing no sa mga persona sa ning gabi. Oksan Brian. Wala tayo diri sa area, wala ginasyado abi mi nagalabay nga mga salakyan. Ang isa tong ego do headshot gid ang sa duha. May posible nga may ulo ang ego Oksan Brian. posible nga gin panaogan, gin balabagan kag gin natutukan arak gin action diyan maginamo sina. Gani kag kulatan naton bala ang windshield gid atubang gid sa salakyan. Dito kita na ng igo kag kun naturaton kun ang salakyan mismo wala sang iban nga mga activities o kun abi nga may mutikang nga maghiyo siya o kung naggalakat sa Aksumbray, ang most probable din nga tabo nagapundog gid ang salakyan. Pundo kay do ka okay man sang iyang nga parking ganis kilid ba no? Oo, nagaparada gisa sa kilid. Ang iyang goma straight man, way man nagaliko. Ang iya diri nga bintana nakaplastar man. Do wala gid sang any diri nga mga possible nga movement, abi nga nagalakat siya, no? Basi bala nagapundog gid sa Action Bright. Nagagiho ang iya sini nga wiper action diyan. Paki-check ikon gagiho na posible galakat kay gaulan mo. Ang wiper wala. Ay, anyway sa aton mga home ha o mananaw sa sitwasyon mo. Yes, wala gagiyo. Pero kram so nga mga igo sang lupang sa windshield Action Bright, no? Atubang na ni sang salakyan gani ang makita naton sini nga matrion. Pero kung nalantaw naton diri sa area, ang ilagid nga tuyo ang sa may driver gid. Driver? Pero may igo sa may passenger side. Ano to nga basiyo hambal mo kay inaction diyan na identify Most probably ang information diri sa area do makalibre 45 ni nga nga basiyo. Siyang armas dopang ang gigamit pero ina for confirmation sa aton nga mga otoridad, no? Ma-contaminate na ning area mo kay tiga inulan nga baha pa. Oo, contaminated na ni Maymo kay gintakbuban lang nila sang papel. Wala sang iban nga mga gamit diri nga butang. Kag gin kordonan lang gid ang area, no? Action na bray. Ang matingala ta lang di kay kitaan ko sa video mo da, ang ulo niya nagkalasuso, ini din ang niya sini nga bumper action diyan, no? Oo, ang information na kuno baton kuno do amo na gini siyang salakyan. Okay. Do may guba na gid siya bala. Galing kay amo na hindi natin ma-confirm gid kung ano matuloy nga tabo din nga may nagkaraguba kay direction bray. Kay ang Mitsubishi Mirage ngani bag-o ni nga mga modelo action diyan mo. Oo, do 2019. Daw na pagkabalo ko 2019, 2018 is sila nga naginawa. Pero hindi ato mabalaan gid. Yes. Kung ano gini ang pinaka-history or background sining sa correction bribe. Diri sa area karon nga gabi, I think ilotro tila katapos sa scene of the crime operative kon Soko. Pero masubo-subo ni kay makod mo duwag gid ka mga persona, hindi nato ma-confirm kung babae kung lalaki sulod. Pero isa diri sigurado lalaki gid ni, no? Ang sa driver. Hindi gid ka take police ta kon bay or laki man lang ang isa da, gamay man lang. Oo, so lalaki tanan. Duwa ka lalaki. Malang na ato na. Pero duwa ka lalaki. Okay. Amo na siyang bata sa likod, no? Amo siyang lalaki, upod nila. Duwa ka lalaki. Duwa ka lalaki. Ikaw lang da? Ako lang di kina pa nakabot, di ba? Nakabot naman na bago lang. Ati, sige. Oo. Duwa ka lalaki. Ang ginotang, ang upod nila, aredre, Tertundon. Tertundon ka? Wala pa. Tertundon. Grabe, At katabo sa tapos mga makulod ba? Okay. Pero ang bata ya, puti. Nada sa subangan. Gamay pa? Bae? Ha? Girl, sila edad ya? Okay. Babae, gali. Ibayi Langga pa. sila na edad mo? Ang trauma sina. 2 to 2 years old? Gamay pa? Pila-pila? Duwa ka tuwig ka bata nga babae? Sus ko. Amo ni upod sa likod diri? Ti sa likod ni sang salakyan nga pungko, duwa ka tuig?
Oo, sa likod ka pang palangga. Oo, kunong kasi nga sinyas, hindi pa ka magambal. Hindi kita pala ka tuig. Why na, hindi mo, why pag ina masyado, ni mo na? Gani, oy, hindi ko kabalo, kuro nga gitang tiro, ni bala ang upod yun, diri. Ginapaksyonan, Sama ko na nag-abri, pertahan ang bata, bala. aksyon dyan, dahil lang gida, ginapaksyonan ta dira, kung sinong pamilya, sining Mitsubishi Mirage, subong, ginluthan dira sa may breed ko, may bata nga duha ka tuig nga upod, more or less, ano? Anong bayo sang bata, aksyon dyan? Ano ba, yung bata na? Nakaano na siya? Nakaslibless. Oo. Blue. At Nakas- taga-diin ka mo lang, ga? lugar lang? Taga-diin ka mo? Taga-dito, sa Piak? Ano nga barangay? Babae nung. Ano nga barangay ka mo nung, ga? Hindi ka kabalo? Diyan lang sa Piak, oh? Oo. Dala ko sa Piak, barangay 10, sa may SM? Layo pa? Hindi lang? Palihog man to kadtong pamilya ay ang bata toto kaluluoy yo, no? May duwa nga napatay sa Francit although nga Wala. Hindi sa ka ba magambal pag itak bray? yo duwa ka tuig eh, way pag inaction diyan. Oo. Bata pag yun eh. Oho. Klarohon kaluluoy. election diyan. Way tiya ka deklara nga patay ining duha ha. Nagalantaw lang kita sa sitwasyon nila nga duha. Amo lang ang aton. Oo, amo na ang insultina mo na ang pagpayag sa pulis, no? Aha. Kay most like Action Bright, ang protocol kung naninig sa bilaw, natagpo nilang DRMO, pero kung natanong ko, wala din DRMO nga nagkato sa area para mag-declare sa medical bulletin. Di ba paano nila cordon ng area? Aha. Paano naman nilaging kwa ang mga sakay sa sulod, no? Asang salakyan. Basta ang salakyan nila ang iya bumper sini gubaon. Tama? At tatay ang isa. Andi indapit naton ang drive or Ang ga-drive lang ga? O, ang ga-drive. Papaya ang ga-drive. Papa ang ga-drive. Gin ano gin Hindi. Ah. Ha? Ang gano? Ha? Tito mo ga-drive. kaluluoy. Si Papa mo yun diin. Ang gasakay. Ang gasakay? Tagadiin ka mo man. Ha? Ado ka law. Ay man nga magkupuntig ng bata. Action Bright, no? Sige, Pero okay na lang. At least may ulo idea kita gamay. Suliton, taksyon dyan. Ako nagapaksyon, kita da subong. Kung sino man pamilya, sining ginpangluthang subong nga gabi sa isa ka Mitsubishi Mirage aksyon dyan, no? Oo. Nagaduag sang gray ini, gubaon ang bumper. Pagkatapos may upon nga bata, nga duwa ka tuig babaye. Salamat sa Ginoo kay buhi ang bata, pero mas nami, pagkita kon buhi, ni sila tanan ting duwa niyo, daway na ginigagiho. Oo, i-correct ko lang do gray or silver Action Bright. Do silver abi, gold silver abi, no? Oo, silver ang salakyan, no? Okay, sige. Ang plate number sa Luwat Haba, may nakabalado na ito mga ka-action is RNN 562. RMN 562. Yes, Action Bright. Okay, sige. Bago pa ang yung plate number puti. Hindi, ng old ng plate number, Okay. ang older version of una format ng plate number, Action Bright kay Tatlo. 2000, ano naman? Tatlo lang. Tatlo. Oo, kaya yung bago subong apat eh. Apat O ang kag bago. may Republika ng Pilipinas nga ngalan sa Dalom. Okay, sige. At least may apat establish blaho. Gani, no makaluluoy man kang subong natabo sining duha ka mga persona makulong bata di ko uig sa liko sa may patrol duha ka tuig. Why na siya idea gid? Why gid di dito do lang sa papa kag tito kuno sa sulod sang salakyan. Ito ang drive, papaya ang angkas. Tapos Ang angkas Action Bright. ang sa passenger seat abi. Oo. Sige. Amo na ang natabo sa nga gabi no. Sikon na lang kaw na diri sa area. Wala pagid may pamilya nga nakapalapit diri. Wala man diri ang atong pulis nga natandog abi ako na plasta nila ang area, ang lugar. Okay. Pero nakabot na ya ang funeraria Action Bright. Dali lang gid action dyan, no? Itira ko lang action dyan ang mga commercials naton, pero mag-go ahead lang tayo sa aton nga sa live sa Facebook, bisan ako Action Helms pwede, no? Bisan ako pwede lang, no? Para makaribatal kami. Sige, haboy lang da Action Helms sa imo commercial on air. Mabalik kami karon da sa live namon nya padayon ang action dyan. Go ahead action dyan. Yes, Action Bright, sige apon, standby sa tumak-action diri sa area, sining shooting incident. Kinaglutad naman sining kagabi diri mismo sa area, sang barangay 8 nining sakop, sunod mismo sang Bacolod. Okay. Action Radio Philippine Standard Time, last 7:40 na mga kaksyon. Balikan ko bi ang patrol sa sa Facebook lang kami abi. Facebook lang action dyan. Okay.
Ara kita sa live, Action J. Okay, Action Jan, go ahead lang dira sa imong report, Action Jan. I-live lang yapon da sa aton nga Facebook ah. Sige, go ahead lang siya dyan. Go ahead lang. Ikaw na lang guro, sir, kay si Jan, sir, sa ano, ginasal masulod, sir? Sa live gid. Ah, okay, sige, sige. Pwede mo na na, sir, pwede lang. Oh, amo na oh. Sige. Okay. So, sini matiniyon mag-action, nagalantaw ka mo gyapon kay Action Jan Diaz live, naga-report dito sa crime scene mismo. Padayon pa naton nga ginahulat ang pamilya sining tatlo no ka mga biktima, duha ang nagasakay diri sa Francit, amo ni ang ginaligar sang bata tunga duha ka tuig sa likod nga pungko. Patay ning duha ka tawo niyo kon i-base naton sa palayag sang kapulisan ang ga-drive kag ang tupad niya sa Francit mismo. Ang bata mga kaaksyon ara sa likod mismo, duha pa lang ka tuig ni more or less, babaye. Pero mayo kay way siya maanogid ara subong sa paghinakop sang kapulisan mga kaaksyon. Okay gid siya, way man siya pilas, way man kun ano, pero ining mga upod niya nga may mga edad na amo ni ang nagkala disgrasya gid, no? Sige, hulaton ko na lang guro, balik lang ko karon dito gay, ipadayon na ning Facebook ta, no? Padayon ta lang Facebook ta. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito.
Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganganib. Sa area, ang aton sini-interview sa kay Mayor Marcelin de la Cruz sa Pakuanan Tarea.
padasunan sa gabi ko ni kabalo ko kadamo sa naghulat dira nga taga Don Salvador Benedicto. Ini may connection sa pagpanagtag sang 4-piece nga hindi magkalaamo ang mga pagpalinya sa mga tawo. Mismong alkalde yun na naghambal nga violation ato, no? Violation ato, so hindi na dapat pagkontrahon pa kung ano nga mga concern sa health protocol ang ginahimo ng iban nga tawo. Kay ginabutang nyo lang sa pahamak ang alkalde nyo da kag ang barangay kapitan sa sina nga barangay kung makitaan ina sa IATF, pwede ina sila magkalakasuhan. Ti karon kontrahon nyo pang mayo nga tinutuyo sa ibang nga tawo, ti way gid ta may mahimo da. Ang report action John Diaz dulong sa aton sa D3 Bayo mga kaksyon at this time balik ta didto sa Bredco. Kumusta? Ininggin panglothang duha ka persona sa sulod sang salakyan kag may bata pa nga duha ka tuig babayi. May lang kay ang bata nga ini wala gid ya malabot mga kaksyon, but ang report ang duha nga sakay nga ara sa transit mismo disgrasya gid ni. Suno sa bata kay na nga initial pamangkot naton sa patrol tito kag amay niya, pero balikan tang patrol action John. Sining duha ka nga bata nga babae, actually ginadulan sila naton sa alcohol, no? Kay si ang bata may mga agsik bala sang dugo sa iya nga baga. Nagkadto diri sa iya nga baga, sa iya nga liog action bright. So ginadulan naton sang alcohol, no? Ining minor de edad, pero way gisi kamo ang muhang kan ano natabo sa sulod. Ang iya lang gid ginatudlo ya gyapon. Ano to? Action May John. na aksidente. So diin, oy. Action May John. nakabunggo. Action John man ko tabi ba si mabungat niya ngalan sang amaya, hindi lang pag-i-mention kung makamuna Gani. siya. Hindi action bray. Hindi gid. Hindi mamit lang, no? Tito kag amay lang gid siya na, no? Dahil lang gid may aksidente pa. Oo. Kaya may nagpa-park diri nga masakyan. May ara lalaki nga nagaman nga motorsiklo. Uy. Imbis nga dalan ng taon niya, diri sa naglili sa may crime scene. Aha. Kaya nabungguan niya ang buli sa mga patrol diri, no? Oh, Sa area. kita ina gid nga may cordon na daw ga, sige masagyapon ka duroy padalagan niya. Oo, lagapok gid. Na ano sistema naman. Mayo nga may mga DRMO din yung corresponding gilayon. Anyway, tukob sila mga trion, pagid ka abot ang katapo sa Sinabel Crime Operative Consoko diri sa area. Pero wala pa man sila gid nabukad mabalang unod sa salakyan. Hindi pa rin confirm kung yung pinakatinutuyo sa mga persona kay may mga gamit sa sulod ng salakyan na most probably suspetsoso man, no? Kung ano mga gamit sulod sa salakyan nga ini. Pero wala pa na, gina-confirm pa natin sa atong mga kapolis din sorry naton kay na si Police Captain Paul Vincent Pindon, according sa gina-isa-isa na nila subong kahit hindi nila pa ma-confirm ang identity sining mga persona nga ginalothang sining mga gabi action na bright. Ang bata hindi naman nila pagtayo yun alay pamangkot kaya ang ginatawag nga trauma sa bata action bright. Amo na ang luyag nila diri nga likawan. Kadiboy nas pagid nga bata kay wagid siya malapsan sang bala, puwerte nga diboy nas gid. Gani, kagala sa likod, no? Sa likod. Gala mo lang gina-action bright ang natabo kay kun mahimo temprano paniguro sila. Naghalin diri galing kay wala pa gid nila na wala nila ba na palabot nila yon. Kay ang bata way man gid ya ikasarang pabalang ka istorya o kung nakapulo pa mangkot action bright, no? Sa mga persona o kung nabing makapanaog dara kag makahatag sa mensahe sa iba na action bright. Kung nataw naton diri sa lugar ang salakyan amo dapo ng posisyon may nagabot naman digani ang DCMFC nagkandak naman sa dragnet pero kung temprano paninatabo ang suspect niya wag ka na pangita kag hindi pa nila mabalaan kung anong suspect bala kung riding in tandem o kung isa lang ka persona ang nagplastar diri kag nagpanglutang. Ako pa nang ginaano diri namon kay dulom nga daan ang kakugnan o kung nabi mga hilamon diri ginapa-alerto lang ang tanan, no? Kaya hindi na ito mapaktan ang sitwasyon diri sa area kasi may mga nagapinanago pa dara sulod, no? May mga puloyan man di mo kundi nato maligar may mga balay di sulod sa mga gamay-gamay hayop-hayop bala nila nga ginapang plasta diri sa mga kakudnan diri sa may Bradco Port mismo action bray, no? Mula na gani may mga buludayan para sa ila
Kumula man sang CCTV camera o kung nabi footage nga nakakuha sang area scenario mismo sang nagluntad ining krimen siniglamang gabi action Bray. Tugtog subong wala pagid sila sa ngalan gigin pagwa ang pulis naton nagapamalibad pa nga magatag sang mga detalye ano man nga sa isang impormasyon kung detalye tugtog sila nga mga tinion Ang action na Bray. sa Francet, way gito matestingan nila abring portahan action dyan, no? Way lang gid, no? Way nila ginabrihan pero ang abre lang sa may passenger side. Sa likod, no? Sa Oo, piyak galing to. kiti. Action Bray. Sa piyak nga porsyon gali bukas to, galing kay diri ka mo dapit ya sa driver side gali, no? Oo, dali na kami sa driver side, dito Aha. sa may passenger side, tinbuksan nila, o kung nabuksan, wala sa kabalo, kung ginungod, o kung wala. Pero duwa ka maperitaan sa likod ya bukas, no, ginbuksan, may mga otoridad. Ang dali lang gid sa driver side, wala sa nga bukas. Pero ang salakyan nga ini, may mga markas sa mga bunggo, bla, Aha. nasa gaidan, o kung nabungguan, abi. Bot singon may mo kaagin yung aksidente, kaya may mga damages ang iya diri nga salakyan. Grabe action dyan, no? Kundi if in case ginman nga ginbuksan hungod sa mga suspitsado ining salakyan sa likod, may lang ang bata way managlakat action dyan, no? Nagpanawag. Ang amon diri information, why nila ginbuksan ang likod? Okay. Diretso lang nga ginlotang sa atubang Okay. action Bray. So ang nagbukas Ano? ni posible otoridad na Mga otoridad na. para makuha lang ang bata sa sulod to. Yes. Oo, may lang kay open man. Gani. Amo pag ina, galikiti ang mga pulis naton to nag-divert ang attention sa aksidente, di ba? Atos las piyak na. Ari di sa buli lang namon sa patrol. Aha. May lang hindi amo patrol na bungguan. Nga bungguan ni. Ti kumusta to? Ang Ato aksidente da? ginabutangan guro neck brace. Ay buti na tamaan gigali. Galagapok mong pwede nagapok kadaan. Nano nang amon na kadamo na sa lakyan da hindi ka gidya matingala kung may ano da gaduroy ka lang yapon mo nano nga sitwasyon na. Amo pag ina, action Bray, no? Ang natabo sinidri. Kung amo na dako gyud pala makutan kung paano ang aksidente nga ining nagutan man sinigila mga gabi. So, Anyway, karon ma-update kami, mabalik kami diri sa area kung may mga further development ng ato mga kapulisan pero ang ilang information dito wagi di kami persona ang patay. Isa na kaluwas siring shooting incident nagutad sinigila mga gabi diri mismo sa area sa Bradco Port. Kung di ka magsala purok na rabay bay na ding area barangay 8 Surad sang Bacolod. sige. Sa gyapon flash report, live report, ikan diri sa crime scene ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasabita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Balikan ko lang karon ng patrol mga kaksyon kiti subong ang senaryo didto way kaman hangpon. Wala to sa may nag-abot nga pamilya, wala man ang soko pa ginahulat pa si Matinion. So the same ang situation dito, wala sang pagbago since nga nag-start ining coverage naton sining pagpangluthang sining nga gabi. Aksyon Firing Line. Sa Bridco ayon ini ha, hindi gid didto sa Bridco nga matawag naton sa port mismo, no? Area sa Bridco pero diri na sa mga dalan nga ginaagyan sa mga salakyan diri sa piyak nga porsyon. Aksyon Firing Line. Ang anghel nagpatunga kag nag-cover gid sa bata ngayon niyo. Why gid siya maigo kon ang tero abi ka pang panuthang sa uluhan sa salakyan? Maayo man kay ang bala way naglalapos iya padulong sa bata sa likod, no? Aksyon Firing Line. Pero may alalagsik ini siya sang ginatawag naton nga mga dugo. Ti ang drive ko no, according sa bata, tito niya. Ang iyang amay, amotong sa may passenger seat, maka-action o galing, ining bata nga mga duha pa lang katuig, hindi gid makabungat pagid, no? Ang nasambit iya nga bata kung anong ngalan sa iya sining amay kag tito. Aksyon Firing Line. Amo na mga ka-action, grabe nga katabo diri sa syudad sa Bacolod na, no? Ang aton sining mga public officials diri, anong pagkabig naton siniman? Alarma na ni katama kayo, kagabi isa patay ginlothang man dira sa unahan lang mismo sa puloy-an ni Mayor Bing Linardia sa Adelpha Rosario sa unhan Tumabini area na. Aksyon Firing Line. Ti patay man ato, no? Patay man ato mga kaksyon kagabi. Nakasakay sa motorsiklo ginluthang sang nakamotorsiklo man nga mga suspek. Aksyon Firing Line. Ti subong nga gabi may bag-o na naman nga insidente masubo diri, duha gidya ang nagkalamatay. Duha ang nagkalamatay
kag di boy nas nga na buhi ang bata sa likod way gid pilas. Action firing line. Di way gid kamang maang ang duha ka tuig nga bata nga babae. Pangkuton sa action dyan kung dinapit balay nyo, tudlo ilang nga dira lang dapito sa piyak lang to. Tiway gid ta may kung sino man ang pamilya dira nga naga panag-iya sining Mitsubishi Mirage, nagaduag sang silver gray ini, and ang iya sining ulo baldado, ang iya sining bumper do wala na gani mo, baldado na. Kagang plate number, ano tong plate number ginactionan? Paki-send bika action dyan, basta nga monitor sa action dyan, daw RMN ato mo, na? 625, kung di ka magsala, na? Check taliwat, basi ma-post na lang nga plate number nga ini, kag ang salakyan, at least ang family sini, nga nagahulat subong dira sa ila sining nga puloy-an, ma-aware man sila, nga atuto, or kung naga-monitor ka mo diri sa Action Radio, pwede ka mo katawag diri kay tuytuyan ka mo kung din dapit ang inyo sinihimata nga pinanglutang. Action firing line. Ang sa passenger side sang sining nga salakyan bukas na. Ang mga puwertahan sa likod ginbuksan sang otoridad para makuha ang bata dito nga nagapungko sa likod, no? And ang driver side sang window niya medyo bukas na, guro mga isa kapalan. Action firing line. Nagkalaus-os sang luthang mga kaksyon, no? Ining duha nga nagkalamatay ni nagadunglay lang na subong sa ila sini pulungkuan sa salakyan mga kaksyon. Action firing line. Aring plate number, sulit to akon ginanaw, RNN 562, no? Amo na ang plate number sining auto, no? Nga hatchback sang tawag sini, way buli dupol ang buli niya. Ato subong sa brid ko mo tong ginluthang. Action firing line. Diba sinong pwede dira basi pwede ma-flash ang tadang ang mga pictures ta. Ayo lang action JB. Kay basi matulupang dan sa mga pamilya subong, again, suliton ta. Isa sa mga inalantaw kung di kaluluoy sang bata, dapat may nagahakos na ni subong sa iya nga pamilya sining duwa ka tuig ni kay nga ang traumatized ni grabe mo. Action firing line. Although sa iya sining nga edad way pa siya kamaang-maang, kay duwa ka tuig mal-iya man to kano tong linupok, mal-iya man kung kakatulog lang tong amay kag tiyo niya. Pero to sigurado kung may madumduman gini siya pagdako niya mga kaksyon nga mo niya tabo sa iya. Action firing line. Hay, naano nga sitwasyon ini? Sige, ginahuat-hulat ang pamilya nga makapadulong dito sa area. Basi may ara sa naga-monitor dira nga pamilya, way kamo katultol, kung din ang salakyan nga ini, nga ginluthang, pwede kamo katawag diri sa Action Radio sa 434-3861. Kay para matuy-tuyan ka matudluan ka mo kung diin dapit ini nga salakyan subong. Action firing line. Ayha naman ang Committee on Police Matters sa Tondi Peace and Order sa Bacolod, si Councilor Espino mo, no? Basi ma-try naton lambot da action mangayo lang ta initial siya kung anong pwede mapalabot niya, or si Vice Mayor Elcid Familiaran action either of the two, no? While waiting kita sa aton sining nga patrol nga makahatag sang panibanggo nga update regarding sining pagpangluthang sining nga gabi, malabot na laboton ta mga public officials sa Bacolod. Action firing line. Dahil hindi na ni maayad ang amo nga sitwasyon, no? Kamakita nyo sa aton sining nga live, amo nang itsura sang salakyan tang naka-zoom in ini siya, no? Naga-zoom in ang isa ka ulo sang tao nagadunglay skilid, no? Amo ni sa driver seat nga portion. May gabi lang kay Mr. Lister Puras, no? Naga-monitor, no? Maulanon para ng panahon, way pagid pangalan ini, no? Hindi man pwede mabukad sang kapulisan kay dapat ang area i-preserve ini siya anay mo, ang crime scene mismo. I-preserve ini siya para sa investigation sang kapulisan. Action firing line. Para sa investigation sang kapulisan mga kaksyon nga hindi ma-contaminate dira ang area. Kay may ara ina sang ginatawag naton nga mga fingerprint dira ang posible lapak-lapak sa mga salakyan
basihan man dira makaksyon ang basi may mga bala basiyo dira nga makuha nila nga dapat hindi pa matandok sang mga wala labot sa krimen. Action firing line. Ipabalistik ina, ipalaboratorio ina, tanan himuon ina sa nga otoridad kay base ang armas nga gingamit sini naka-lisensyado bla kag malocate makaksyon but sometimes daw kalabo na gid mo. Action firing line. Tindi na ni makabig pa naton nga isolated lang yung mga kaso kangay sini. Hindi na niya basta-basta pa mga kaksyon mag-inamos ni nga nagakalahinabo diri sa syudad sang Bacolod. Bloody Bacolod. Action firing line. Ang panawag sang iban siniyo bangod sini nga sitwasyon mga kaksyon. Sige. Kuan ko anay sa aton sini nga mga commercials. Mabalik tas patrol. Tani may interview pa ko kay Attorney Jomax Ortiz mo sa pag-serve sang suspension ni Kapitan Noli Villarosa sining hapon nga wala ginbaton dira sa Barangay Tangod. Action firing line. Oo, nakaprepara na ko, naka-line up na kung tani mga lagko ta mga balita sa mga gabi. Di ko pa man ma-replay man ang tingog ni Mayor Marcelin de la Cruz kay nag-atabo ining insidente nga iniho. Sige, ma-commercial ko for a while ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton mga kaksyon sang Life Extension Vitamin D3, no? Kag subong man Life Extension Coffee Mix mga kaksyon pampabakod sa aton immune ang mga butika. Hindi ta sila makontak aksyonan, Vice Mayor, alang-alang man. Check naton bi dalagi aksyonan sa check man nato na bi si Vice Mayor mangayo lang ta sang gamay man nga mensahe dayon subong gabi regarding sini kay sa nambal na naton hindi na nilahog-lahog pa nga nagkalahinabo diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Dito lang nagkalahinabo sa nagligad sa Luzon area sa mga Metro Manila pero diri sa aton do nagasunod man kita. Problemado pakitadaan sining COVID-19 cases nga ini nga dagsa diri sa aton dugangan pa sa mga pagpangluthang. Action firing line. Dungagan pa sa pagpangluthang mga kaksyon tinagduroroble ang problema diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Ginalauman ta nga makapagwa sang statement diri ang alkalde sang syudad. Ano ba lang iya sining nga mandato sa aton sining nga kapulisan? Action firing line. Kadamo na sang unsolved cases diri sa aton, no? Kadamo na sang unsolved cases diri sa aton nga dapat i-address na sa sining nga mga tinion mga kaksyon. Action firing line. Sige, kung available aksyonan sinya silang ko diri, may number ka na ni Vice. May ara ka na. Sinya silang ko diri para makakuha ta sang initial nga detalye gikan sa aton nga mga public officials regarding sini, no? Sa mga late tuners naton kay na palang pag minutes pila minutos to no 10 minutes before after natabo ang insidente na kaumpisa na kita sang coverage sining nasambit iya nga pagpangluthang mga kaksyon. Action firing line. Sige, mga commerce ara na sa aton sining nga linya. Check naton Vice Mayor. Pakisulat mi action J kung sinong sa linya naton. Sino sa linya? Vice Mayor Elcid Familiaran. Sige, dali gid lang ano. Online sa firing line. Ari sinta sa taton sining nga linya Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, may gabi pasensya gid sa disturbo. Ngayong gabi, February, ngayong gabi sa imo pasensya gid Vice sining kundi kagabi may ginluthang tulapit sa puloy-an ni Mayor Bing Patay. Drug personality ato according sa report mismo nga asawa nag-ako man nga nagaduso kanagamit former priso man. This evening, Vice, may duwa naman ka ginpangluthang diri sa aton dira sa Bredco, no? Allegedly duha gining patay ara subong nga pungko pa sa sulod sang salakyan. Luckily, ang 2-year-old nga bata nga babae sa likod nga pungko wala maigo. Vice, sa imo nga panan-awan statement anong sitwasyon ta subong sa Bacolod regarding sa pagpangluthang, Vice? Action dahil tibilin ta ng kapulisan ng pag-investigaron. Kadamo siyang considerations dira o ang goal nga pwede matabo, no? So, hulaton tang nila investigation, hulaton tang nila findings, no? Hindi tatakungkod na drug-related na o Yes, correct. hulaton tang action doon. Sa imo Vice paglantaw lastly anong ini makabi nato ini nga alarming na for Bacolod do kalaway man pamatian pero ang ini nga situation. Well,
action by for me tanan nga kuan killings or even crime for that matter, any crime against person or property, basta gani sige-sige, alarming na siya. Hindi pwedeng hindi ka ma-alarm kung sige-sige. Di ba, mga kodabulan, sila na. Grabe Alarming na siya. Kay nanad kita siya peaceful pag natawhay nga pagpangabuhi. Correct, gina-advise. Oo, mo ginatod. In fact, do, ang killings ni as I can recall the mga 2 to 3 years ago, no? So good. Very peacefully ang syudad reaction. Yes. But sunggulpi lang na may mga unsolved crimes. Among action by nga may dako nga paghangkat sa atong kapulisan na dapat ang mga krimen may solusyon para may peace of mind ang atong publiko. Amo na siguro nga ang iban na ka-overwhelming sa ila sini nga reactions regarding sini kinang naanad ta nga tawhay tapos nakibot kita nga amo ning situation. Vice ang LGU sa Bacolod so far duway gid man kaya nagakulang to support the PNP sa Bacolod Vice so far sa needs nila. Lately ni din untat ang pagkuro. Okay. Kung nga pundo, dati napituhan ang ang monthly donation sa aton kapulisan. No? Although may separate budget na sila, ito national agency ni sila mo. Yes, Ba't ang aton syudad nagabulig nila. But yung tinguan nga ni Mayor, in fact, may mga new units of vehicles ganila backload sa ila. Only that nga ang gobyerno, ang proseso. Hindi niya kung personal mo yan, makadecide ka tomorrow, bakal kayo. Yes, correct. Kung gobyerno, mo kag yan. Hulat-hulat lang anay. At kapaningwa ang si Mayor nga mabuligat. Ang aton roving sang patrol naton by so far do ka okay man lang no. Ano man may kakulangan na gid man nga do ka hapos sa gid magdala ka armas sa mga tao subong. Well, very important na nag-COVID kambi mo. At ang kapulisan to sige, may dapat may bilang mga random checkpoints. Importante ini. Na bulpi lang may checkpoints kada o lain-lain na lugar ba? Very important na sa pag-maintenance ng katawhay. Atong grabing border control tas ang nagligad do grabe man to kalinong sa sitwasyon ta. Pero subong nga relax ita ti ara gid sila na ginawa gid sila. Kasimple na lang gid. Yes, action by no. So bilin ka na sa aton otoridad. Let's wait in the next few days. Development. Sige. Ang imo panugyan na lang Vice sa Pumuluyo na naman. Pumuluyo sa Bacolod. Well, halong tagyapon action by the signal number 1 kita subong. Yeah, Bacolod nalakip na. Nalakip siya sa signal number 1. Halong kita especially ni sa Baybayon. Base na mag-gulpe tutong ulan, magkataas ang tubig. Plus, may COVID na tada, ang tulay, kung prangkaso siya. Kulbaan ka na. Base symptoms. Yes, correct. Halong action ba yan? Ayong gabi ko lang. Sige, Vice, salamat sa time. May gabi mabuhay ka, Vice. Thank you, good Vice. Vice Mayor Elcid Familiaran mga kaksyon, ti alarming, no? Asod-asod nga killings, ti alarming na katama ang situation. Pero ang police sa mga dako nga poder sa pag-investigate sini, ang LGU sa Bacolod ay managkulang nga magsuporta sini. Action Firing Line. Daligid lang, may name kita diri nga
ano ning bot silingon niya man? Aryo. Basi maka-chat ni sa akon, galing kay ngalan niya hindi gid mi kuan mo. I don't know kung anong bot silingon niya sini. Basi kilala niya ini, no? I-send ko da action an, mapabulig tabi si mo action an. Dira lang, wait lang kada action an. I-send ko ni kay wait kabalo ng bot silingon niya sini, may name ko dang ipadala si mo. Kung anong connection niya sini, siya ni ang driver ho. Ipasabi ka action dyan dito kung ano mabulig ta na or nagalantaw sa action dyan. Basi kilala nila ini. Galing ang ngalan sa nag-send sa aton, ano ni in-check, ini kung ininjan. Ninja, no? Oo, doon di ko di nato mabasahan lang. Action firing line. Sige, ma-commercial ako maka-action. May mga updates kita sa Nidugidugay. Kaya kinanglan ma-commercial gig kita, no? Ang ini nga bahin sa aton, sila nga pagpangalagad mga ka-action, dulong sa aton sang D3 Action firing line. Ang balita. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Action Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang This time, Action, balikan tang patrol sa sining shooting incident. Basi may panibago nga mga updates dito. In fact, gina-trace namon diri mga kaaksyon ining sa victim and may gina-check kami diri nga mga numbers sang salakyan. Action firing line. Kay ano man basi way pagid makabalo ang mga pamilya nila sini, no? Nga pinangluthang ini sila upod sa ila sini duha ka tuig nga bata nga babayi. Action firing line. Kag di boy nas lang gid ini nga bata kay wala gid malamita, no? So sining pagpangluthang apisar nga kon makit-an mo ang pagluthang halin sa uluhan pasulod sang lawas sang salakyan, ang bata ara sa likod pero wala gid siya maigo. Puwerte gid nga halong kag shield sang anghel sa bata ngayon. Action firing line. Pero ting duwa nga naging pangluthang gid mo tong puntarya, ati subong niya way nagid gagililihot to, no? Way na nagabatsyag pa, way na sitwasyon, way baldang sitwasyon sining duha mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action John.
Action na bribe bago ginamang nakuha ang bangkay sang duha ka mga lalaki sulod sang salakyan. Ang isa ka lalaki nakitaan ko nakasuksok mula sang long sleeve nga t-shirt siya, hindi siya polo, nagaduag sang itom. Ang inner action bride do ara sang combination sang pula kag itom, nakasuksok sang de largo, kag nakasuksok sang sapatos, tennis, no? Ali na lokat nga sapatos nga nagaduag sang puti, no? Kag pula action bright. Ang isa sa driver side. Ang sa passenger side, hindi ito na makita. Pero gamay, bata paniguro. Oy, bata action dyan? Bata ang katupad. Medyo taas buhok ya? Oo, nagpakampay eh. Ang ginsend ko na nga picture namon diri sa studio, lantaw-lantawa be, kung namo nang structure sang lawas ng bata be. Tig na mo lang yung photos nila sa plastic. Oy. Pero do bata ni Guros Lepad. Oo, bata og gamay sang tiilo. Bata action bray, no? Ati, way man taga pangumuyo gid no, pero ang litrato ginpadala na mo da ano ay han action diyan bata nimo? Posible action bray. Ang hindi tala pag-mention action diyan ang conduction sticker, pero na-check mo nakapalapalapit ka kung namo ginman. Hindi kami kapalapit kay ang ginbutangan nila sang cordon, 4 ka linya sang dalan. Isa na sa mga pwede magiya na ton correction dyan, may names kita nga nakuha diri pero tim na police yung aton tagaan chance ang aton lang naman ginatawd taod ta diri kay may nagatag info diri sa aton action dyan mo. Yes, actually ari na sa may salakyan sang Abbey Funeral Homes action bray, no? Ang ining bangkay sa duha ka mga persona, pero na-confirm pa natin karon, let's check a bit basi may mga additional inputs and details na ang aton nga police regarding this one action bray sinigina mga gabi. Kaya na binabuksan na ginman mong, no? Nabuksan action na bray. Magambal kita bata sa bulubanta action dyan ang katason bilang to mga 5 years old to 7 abi mga dira-dira most probably dira-dira, no? Action na bray. Gina-base man lang namon din ang action. Gusto na sir, Pindon? Wala idea. Natin na sandari. Base makayo kada sa police lantaw conduction sticker action dyan? Ako pangina, no? Kinapalapitan natin dari. Try lang nato na. Try lang Basta ang yaman nobela, action bray, may combination sang pula kag itom bala. Pula kag itom, okay. Sa manobela, sa suot sa sakyan, ang iya dari nga pulungkuan itom. And then sa dalawa may pula nga design. Ang ginpadala na monda nga litrato action dyan, pariho gid ang pariho gid ang salakyan, di ba? Pati kolor. Yes, pariho man ang kolor. Ang nakadiferensya lang plate number kay do bag-o ning ginpadala namon simula do bago kuha abi. Bag-o. Pero sa postura sang lawas, ang atong padala mo nga picture. Amugid. Do hindi gisa mo sinakadako. So may pag-niwangon ang ining sakay diri. Okay. Action na bray, no? Tigaling kay kuani mo sa nagliligad pa nga tuig blaw. Okay. Isa pa gina, no? Ka aton i-check diri sa area. Tapos ang laki ni action dyan, I'm sorry, action dyan, ginagasodod ko sa imong action dyan ha. Ang laki ni daw ka athletic na action dyan. Pution? Pution, oo. May mga tattoos. Alam ka, hindi mo na makitaan na, no? Hindi makita. Kaya siya, long sleeve siya, no? Sa butkon, kagabaga. Do, di mo long sleeve siya, sombray, nakasapatos pa. Ining lalaki. Kaya kung makambal, kida nga daw lukat ang types ng sapatos, di pang athletic na action dyan. Yes. Oo. May gina-search kami di. Yes, action bray, no? Medium ang lawas na, do medium lang kadakoon. Oo. Gapangita ko diri kay ang hamba ko basi lamay ara na sila nabukadan dito sa likod nga identification. Actually basi hindi ko makita mo pamilya ito pamilya ni guro nag-aabot, no? Ara na. Isa lang gid makatumbok sa ato action dyan mo kita naman lang giniga obra di pagi ang conduction sticker na lang gid. Once matumbok kaning ginsensei mo piho na amo na ning nga tawo. Most probably. Action right. Sige. I-check natin kung amo gid ang conduction sticker. Gapa, may live kita kada subong action dyan, dira? May live kita. Diba, dahil ito, sige ng bunok sang ulan. Gani man, no? Isa lang gid, bisa na ko isa hindi ka ang cellphone na ton, basta gid ang phone. Sige, okay lang. Maintindihan ko sa question. Ato yung nga soko, basta man. Pero, tutog sa mga trion, abi harap sulod sa sakyan no?
gakandak sa investigation, di na police naton do si Sir Pindon, Mac. Ginagawa mo yung kita si Sir Pindon, pero nga siya rin sa area. Amo na nagaling wala pa sila sang final information. Okay, sige. Maintindihan taman sila ni Sir Pindon kay kadako nga insidente blaksyon dyan now. Gani, amo pa ginaari do kantuan ko di siya, adi siya standby. Basi may mga additional details. Kasi matagal na kuha na man ang lawas sa mga persona na kuha na sa crime scene. Pero basi bila may details na sila, no? Action na Bryce. Sa naga pamangkot nila sa amon sang live, kung may live to sila, by ilan to sila? Kay kagina pa kami ga live diri. Oo, pasensagit kay hindi natin ma-risk, no? May payong, pero ang risk ang sitwasyon sa lugar, medyo mabulbudlaygid. Ang mga nag-live na, yun na, pagwana nila ilang cellphone, after the live na si Pilabak Minuto, imbit na atong duwa to ang ginbaw yung kabuhi, basi bati cellphone to Black now? Naka 3.5 na takay na, okay na to. Yan. Wait, okay. Wala sa. Yeah, okay, yeah. Okay. May ari din sa likod isang katokor. May duwa din sa mga civilian, babae kag lalaki. Most probably pamilya ni nila, no? Okay. Yan na istorya sang pulis. It is just that action bray nga hindi kita ka-penetrate palapit sa ila. Kay may ginakuha nga detalye ang pulis, no? So, ang posibilidad sinidiri, basi may identity na sila. Okay. No, arag sa Sir Pendon, nagsulod dili sa Sir Pendon sa may crime scene, no? Nagpalapit si Sir Pendon sa crime scene. Yun lang taon niya. Nakasiplat ka na sang marking section dyan kung pila kabilog? Initial kay na ang marking sila mga 4 kabilog, duha sa salog, duha sa may tiyak dito sa may driver's side. Kalingway tato kabalo kung balinis or mga basiyo ato? Hindi pa may identify kung empty shelves o kung basiyo. Okay. O kung mga action bikes ng bala, no? Arebe, sis isugat taon to sobra. Basi may... Kaya sa mga litrato nga nakita namon diri, may bata nga gamay. May bata nga gamay nga way pabla daw pila pa lang ka months blaction GM ara no? So ginapanan-aw ko nga ining 2-year-old nga ara na subong basi amo ning bata nga makita namon diri sa litrato. Gani, adwa. Ito dati yung ang pulis. Gabuno ka nagsunta. Conduction sticker, why conduction sticker? Dali? Why can sa una to ay sa Francis. Why? Okay. Sir, pa-confirm na kami, duwa ka lalaki to, sir? Minor nga bata. Minor nga bata. Ang lalaki, legal age na. Mangkotabi ko long hair ang bata. Hindi ko pa ma-determine kay ang Soko ang nag-check. Kaya ako hindi ko makita personally ang duwa ka biktima, no? So, hulap-hulap na lang kita kung may hatag initial report ang aton nga Soko sa kung anong edad, kaga identity, sa possible identity sa biktima. Sa karon ang bata nga na-recover naton sa palakyan, gindala naton sa police station ko para matagaan sang gakaigo nga pagtitrato or pag-split sa bata nga na. So, to confirm, ang ilang medical status, patay gid sila doon? Oo. Duwagid ka patay, tapos ang minor ara sa police station. Ongoing pa man, sir, no? Ongoing katon nga investigasyon, so makita nyo, arada ang Soko naton yung process ng crime scene natin. May pamilya na da? For possible identification, sir? Pati ang mga ma-recover nilang evidences. Wala pa pamilya, sir? Nagtalapit? Wala pa man, sir. Huwag pa okay. Update na lang naman kamo karon, sir, regarding sa incident na ito. Okay. Okay na to dyan. Good, sige to, ano? Oo. Minor, confirmed. Minor ang isa. Lalaki ito nga minor. Lucky man. Oo. Patay, action bray. Plus, ang isa pang lalaki, legal age. Patay man, action bray. Grabe. Actually, may address kita diri, no? Kung din nga lugar sila ni Gaistar, kung amogin man eh. Pero hulat lang kita sa sigurado ginaksyon dyan, no? Yes. Ang confirmed, ang mga ginapangita ito diri, kay kung ito tutukan dito natin, ginabantayan natin, bala kung may ara sila pagwa ng mga IDs, kay ibang nga mga impormasyon, ang kasubo, sila diri kitiyo,
ulamid pati minor de edad. Gani man. Legal age ang isa minor. Malanggit kayo may nakaluwas action bray. Atong minor pagid, no? Nga isa pagid ka bata nga babae do ko sa taga-report ko pa rin dog balahibo ko maka masin nga sitwasyon, no? Oh, so sorry, conduction dyan, sa may windshield niya, wala naging conduction sticker to, nakakas na ni, kakas na. Ay conduction sticker. Oh, sumabod na yan, tas sini magtumbok yun, pero ang litratong gin padala na mo da, abo gini nga salakyan eh. Oo, dami tali kung agad kita bago pa na mo, no? Lain pa for registration pa ang ID, ako nang iyang plate numbers na nagdara. Check natin karon kung most likely related ni, pero kung may anak na lang pa mapig do concerned action bray. Yes. Kaya do gambal nga base amo ni, wala magpayo. Pwedeng sila kadto sa station 2. Ato to ang pamilya. Ato rather ang bata, no? Nga nakasalbar action bray sinigila mga gabi. Actually, gina-try namon nga ma-contact ini nag-info diri sa aton. Galing kay naka ano siya no, naka-private sa no. Ato walang do in-Indian lang nga type. Try tabi nga ma-contact siya. I-chat bi action JM. Kay siya yung nagtag-info sa aton nga naka-lead sa aton action dyan nga amo-amo gid tanan ang description nga makuha tada. Do hindi magid 100% pero may posibilidad lang. Gani man. Ato ring bata be karasig lang gid. Karasig nga pagkuha action bray. Gid halid lang din sa stretcher. Tapos takloban plastic diretso sulod sa salakyan. Basi din ang abi, no? Wala magdugay pero nakita naton nakuha naton ang sang laragway. Pasa ko lang laragway sang nakita naton kay ina. Sige be. Nakuha naton nga samtang ginpapanaog ining persona nga nalutangan sining nga gabi action na Brian. Sa area mismo, no. Actually kun amos sini ang pangalan niya gidman ano ko ma-zoom gini siya lapit pero familiar man siya, no? Action bray. Do kilala. Do mo gini? Amo gid? Amo gini. Amo gid pating laki. Ang legal age. Pwede yan bata yung gining upod dyan mo? Most probably gid. Kag may isa pagid ka bata atong 2-year-old, may nakitaan kami nga baby pa lang mo. So, possibility isang mga nagligad nga mga tuig pa nga litrato, tisubong mga 2-year-old dabi. Yes. Basta lalaki, pution siya. Bukuron lawas niya. Bukuron lawas. Taliwis ang iyang itsura, may pagkataliwis. Iyan na wong. Pution siya, no? Kapit-lapit, gini-action bray. Amo gid, no? Amo gid, pero ang namin tanin ko makuha na ito ang conduction sticker diri sa area, no? Para mapalapitan ka itong kinikiti. Hindi ka kapalapit ito kung subong, sige, pwede lang pag-usisa. Kung updated, malang dalang tamok so dyan iyang plate number, I am sure may conduction sticker na. Galing kayo kintindi kung sitwasyon nyo, layo kamoga inulan pa. Sige lang. Layo, gid sa layo. Kung kahapon, to action bright, mga most likely, mga 15 meters o kung 15 feet ang distansya. Dulom pa? Subong nga gabi, do mga 30 feet guro ang distansya namon sa crime scene. So mabulubudlay na. Layo gid siya, no? Medyo mabulubudlay gid para diri sa kaamon nga makita kung tani ang sitwasyon. Plus magid nga gabunok ang ulana. Pag wala na gid kami man nakita nga conduction sticker bala. Why na gid yellow da? Why na gid yellow sa may front seat. Ang buli, yung siyempre butangan nila sa buli, be, baliso, dali sa okay, piyak. kuha na mo, buli kag ulo na mo, Francis, kuha na mo, be, check, be. Sa buli, ang buli, makita mo gini eh. Ara no? Ay, ang sa buli, wala man. Tingnan daw ka suspicious man sa salakyan niya man, nga wala yung conduction speaker man. Kagway, pagiging pakayo, no? Gani, oo. O ay napakayo ang salakyan. Pero sa buli, wala gid. Why gid, no? Why gid ko kita yellow, Why gid. Plate number lang eh. Plate number lang. Galing ang plate number, ya subong kagang old nga plate niya nga ginpadala pagbakal, hindi na ni amo mo. Lain. Hindi na pareho. Oo, lain ni siya mo. Yes, action na dry, no? Salamat sa ang confirmation. Nilip na sa Tony Police Captain Paul Vincent Tindon
Dua katay, isa minor de edad, isa legal ang edad ng lalaki. Lun sa lalaki, no? Aksyon ba isang nakasalbar sining pagpagkabutang nga nagduntad sining lamang nga gabi. So far mo na pinaka-latest rin na pong update development sa sining shooting incident rin mismo sa area sa Bradco Port sa Barangay 8, Siyudad sa Cavite. Live report gapon diri sa crime scene ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasagutan na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Okay, salamat patrol mga kaksyon. May check kita diri nga mga pangalan mga kaksyon pero muna. Hindi na namon diri ma-divulge nga kami mismo diri sa Aksyon Radyo kay timera kita sang otoridad, no? Kag hindi pa ta sigurado pero sa mga descriptions, sa mga salakyan, sa mga personalidad nga involved sini, lapit-lapit siya. Medyo lapit-lapit siya, no? Wala tulaton taginig karon, although ang bata tulato sa police station number 2, secure na nila. Sulito na to na sinomanda ang pamilya sa Bacolod man o kon kaiping nga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental nga may salakyan nga Mitsubishi nga Mirage, no? Nagaduag sang silver gray. Wala sang bumper na ni ang sa uloy na bla, wasak na ni, way na bilin. May plate number siya nga RNN 526, no? 562. RNN 562. May sakay ini nga 3 ka tawo. Isa ka legal ang edad, legal age, amo ni naga-drive. Ang tupad niya isa ka minor de edad, lalaki man, more or less mga 5 to 8 year old or to 10. Kag may upod man nga isa ka bata nga babaye, mga 2 ka tuig pagid lamang or mga 3 guro kay ti may buot-buot naman. Imagine mo na 2 ka tuig, pasakyon mo siya nga wala sang nagasabak siya sa salakyan. Ako may bata, man ko nga 2 ka tuig, doon di mo masaligan, ibutang mo na sa gadlagan salakyan mo, matulog na, malumpat na iya. Why niya kwan? Siguro mga 3 ka tuig na malo istorya mo na, no? Malo istorya mo na. Ang kay na to mga bulubanta, malang to mo, no? Why kami din naka-blind items? Hindi pwede i-blind items, hindi kami pulis. Sa aton nga mga listeners, kayo mga viewers naton, hindi pwede blind items na kay hindi ni political issues and mga mga issue ini. Action firing line. Crime ini, no? Waiting kita sa palayag sa otoridad. Now, suliton ta ang auto RNN 562 ang yasaning plate number, no? Silver gray, Mitsubishi Mirage, wala sang bumper na ni sa ulo niya. Action firing line. Ang lain lang kay wala sang conduction sticker pero basi makitaan maton action diyan kiti distansya sila katama ang SOCO naga-investigate pa sa ni Matinion. Kabalo naman kitawan sang SOCO mag-investigate kon pwede palang 30 kado pa ang adjust halin mismo sa mga biktima himuon na nila para makagiho sang lubos ang ilang investigation. Action firing line. Kung sino man ang nagapanag-iyas ni ginpangluthang ining sakay diri, no? And unfortunately mga kaksyon, 2 diri ang patay. Amo ni ang minor sa passenger side kag ang driver patay. Nagalaom kita kag gina presume naton nga ining minor kag ang legal age nga ini mag-amay. Action firing line. Kag ang bata nga babae nga 2 to 3 years old sa likod, posible utod, manghod sining lalaki nga minor, mga kaksyon. Action firing line. Kon sino ang nakakilala please, paki-informan sa family ay ang patay ato subong sa funeral sa Abi Funeral Parlor
Pero mas maayogin nga palapitan nyo ang police station number 2. Action firing line. Ang police station number 2, kung hindi ni sila Bacolod noon, kung taga gwa ka mo sa Bacolod, ang pinakasimple nga agyan nyo diri sa dalan Lacson. Paglambot nyo dira sa Ramos, liko kamo pabaybay, sa uluunhan dira ang first and second siguro, second bangga dira, amon na ang police station number 2. Action firing line. Kay para toy-toyan kamo sang police, mga kaksyon. Now, ang pagpangluthang, way paghidahibalaan kung ang mga suspect anong ginasakyan. Nakasalakyan bala? Nakapotorsiklo? Pila kabilog ang mga assassin sini? Action firing line. Way pagid hindi ma-establish nga pag-abot dito sa otoridad, way na, ang mga biktima na lang ang ato sa lugar, mga kaksyon. Action firing line. Tiyang bata din nga 2 to 3 to 4 years old nga babaye, hindi siyempre makadescribe gid kung ano ang sitwasyon. Basta ang ginasinggitan niya lang to kay na tiyo itong spiyak, amaya ang drive. Pero I don't know kung anong ka-sure gid nga tiyo, gid kay layo man ang gasinggitanay, manas nagasabat-sabat man lang siya kung anong nga clue ang ihatag ni aksyon dyan sa bata. Action firing line. Kagamoto kay na napasabat naton nga yes or no man lang gani mo, no? Kay wala pa gid sang direksyon nga mahatag ang kuan mga kaksyon. Dali gid lang Sige. Last 8:57. Action firing line. Ma-commercial kita. Mababay na lang ko, no? Okay, so far. Pero kung available ang patrol aton karon masulod kita balik aksyonan. Action firing line. Ihaboy ko na lang gamay aksyonan sa imbes ko magwa ang may TC. Tagsanton Plus Herbal Capsule. Amo ning insidente mga kaksyon diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Action firing line. Sige, ini si Aksyon Brian Mordan, nagapasalamat gid kita na. Maglibati kita buwas sa mga pong istasyon kag oras. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.